5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling paginsang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa patad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga. Nga maluyagon mag-isahanon permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal. Abo man sa politika. Pero nagapamatigid ako sang mga balita. Kag drama sang Bombo Radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya. Kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati. Kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Anong siling mo? Ginrip si Albina? Ay, husto ka! Saksi ako! Saksi ining akon duha ka mata! Nagalakat ako! Sang hinali lang nakabati ako sang ugayong. Uy, Diyos ko! Sinong nag-ugayong uray? Si Albina! Oo, ika. Nakita ko pang duha ka lalaki nga nagapulis ang dumog sa iya. Ti, nagsinggit ako. Kagdayon nila kadalagan nga wala sang pantalon. Uy, Diyos ko! Uti, sa diin subong si Albina, uray. Sa subong, gina-interview siya sang radyo kag TV. Ginrape siya. Ginrape gid siya sang duha ka tawo. Ay, abaw, Diyos ko! Makaluluoy man gali si Mari Albina. Sa diin siya ginrape. Sa katubuhan. O hindi. Ginpapang-o siya sang tubo sa katubhan. Tagoy, nakabati ka na bala sang balita? Wala pa? Tagoy, si Albina, gin-hold up, dason, ginlugos siya. Ano? Tagoy, amo na subong ang ginahambalan sa bugos nga barangay. Si Baricoson ginrape? How to unhear? How to unhear?
Hindi ako magpati. Hindi ako magpati, Matan. Kung hindi ko makita mismo sa akong duha ka mata. Hindi ka pa mo magpati nga. Ato na sa subong sa radyo. Gina-interview na siya. Sa radyo lang? Hindi sa TV? Pati ang TV, naga-interview man siya. Amo gali Di dali. Panghulam to anay TV. Kay pamatian naton kung ano ihambal ni Baricoson sa TV. Ay, abaw! Uy, ara gid si Baricoson. Anong siling ko si Mocho Tagoy? Uy, si Baricoson gituod. Ara na sa TV, oh. Abaw, kadamo-damo reporter sa iya atubang, oh. Daw sa si Dilima siya, eh. Kundi, madamo sa mga reporter nga naga-interview sa Yacha Tagoy. Mga reporter man ang mga palpak. Oo. Uy, alam mo isang kilala ko na. Do si Encantadong Bugoy man nga reporter. Oh, siyang naga-interview sa kay Baricoson, no? Abaw, gapapugi-pugi naman sa TV, oh. Kelvin na? Hmm. May mo mo ba lang isa-isa yung natabo sa imo? Uy, ara. Wow. Dali lang. Kay nagagutok ang akong dugaan. Ay. Kahibalo ka. Nagatiyanggi ako. Nagaluto ako sang sari-sari nga pagkaon. Kani nga nagapanindahan ako kada aga sa Libertad dito bala sa amon. Kag samta nagalakat ako sang aga. Hinali lang may duha ka tawo nga nagpalapit sa akon. Gintayaan nila ako sang ila armas. Ano nga, armas? Isa ka balisong kag 45. Okay, ano dahil nang natabo, Kelvin, ha? Ang pamatsyag ko, no sa ginhakwat ako sa langit. Manporting kahadlo ko mo. Ginpangamuyo ko na lang ipalayo ako sa disgrasya. Apang bau disgrasya, gid. Anong ginimo nila sa imo, Kelvin, ha? Ay, abaw, Diyos ko! Ay, ka-uis ang acting ni Baricoson, Kinrape ako sa isa katawo. Kag wala pa siya gani makatapos. Ginbutong na ako sa iya mga upad para nga magbulas. Kag sa kulihi, nagbutong ay sila nga duha. Kung sino ang makapayaw sa ila nga duha sa paglugo sa akon. Pagkatapos, ano ba natabo, Kelvin, ha? Pagkatapos, ay, abaw, Diyos ko! Munahuya, ginako! Baw, uig ka tama. Nga,
gani kaso kung kuhao nilang tanan nga manggad ko? Apang ginhilabtan ginilang akong ginaipit-ipit. Ano nga ang ginaipit-ipit? Ang akong dungog! Mga wala sang biya, mga wala sang kalag. Ginbulos-bulusan nila ako, pero sa mga leyon sila nga mga gutom. Ay, gailusyon kay mo yung barikuson. Pilagin nang nakuha nga mangga si mo, Chelby, na? Bali, 50 mil nga cash, kagang akong jewelry nga worth 75K. Kag maayo lang kay nakaabot si Uray. Kung wala, aw puntani patay gid ako mo. Nagdalagan sila nga nabili ng akong nawasak nga dungog. Ay, about Diyos ko, Diyos ko. Nga ako, gid. Nga ako, gid. Diyos ko, ba't siya na lang ako? Wala na ako sang dungog. Ay, patyon ko lang gani ng TV Kay purti mag-artist si Barikoson, daw aral na sa Senate inquiry eh. Tiiman. Oh, magin patay mong TV, Chatagoy. Mabainto ka man kay Barikoson? Ay wala ko gapati sina sa iya yamatan. Naga-inartista lang ang Barikoson nga ina. Oh! Nakasiling kasi nga, Chatagoy, aw. Ako pa? Oh! Abot ko na yung Barikoson nga ina ya. Gusto yun lang na nga magpopular. Para lang nga magwa sa telebisyon. Agi ko man na mo. Sinong intuon niya nga mapati sa iyaman? Ako mapati nga may 50K sa nga cash. Kag jewelry nga worth 75K. Bingkaya eh. Kag hindi matabo nga luguson sa makawat. Sulan mo lang ang mga makawat nga to, mayo kon ripon siya. Naton hiian lang siya, kag bayaan. Ti ano huling? Kamusta ang akong arte sa TV? Maayo kagali mag-arte ti Alvina. Do si Rosana Roses ka. Why? Si Rosana Roses gid man yang idol ko mo. Ay, abaw Na-news ako sa radyo kag sa TV. Hamak mo? O dito sa mabuang sa kahisa si Buklan sa akon. Uy,
nagsalang kung mag-ring si Alvina? Nag-ring? Basi kung fans mo na ina, Chay? Amo matuod huling. Akong masabat hello? Ako ini, Alvina. Si Tagoy. Tagoy? Kabalo ko, nga daw sa hindi ka magpati nga matawag ako sa imo. Pero nakita ta ka sa TV, kag natandog ang akon kasing-kasing. Naluoy ako sa imo. Ayabaw. Thank you. Ote, wala ka pa makadto Ha? Sinong makadto sa akon? Si James Cameron Sino ang James Cameron nga ina? Ang direktor kag producer sang Titanic. Maayo ka gali mag-acting. Hoy, buklan! Wala ako nag-acting, no? Ang tanan nga ginsiling ko matuod. Ang tanan nagpati. Pati ganing news sa TV. Madali mo lang na sila papatihon. Mga langlang mo. Ano pa, bing paabuton mo sila? Pero ako barikoson. Wala, ikaw igapati si mo. Bisan, suhulan mo pa ako sang 1 milyon. Ginlugos. Yak! Kadamak! Ay, na lang sila ang akong pagsaysay. Buwan, makitaan naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradio Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1 Fast Paradio Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma?
May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge.
Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukuan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo. Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya. Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Bilang ko sa dagat na apoy,
pagkakasala. Provincial Jail. Kasaysayan sa mga tinugang ang inakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail. Makig-upod kita sa ila pagpanarambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat maing adlaw sa inyo tanan mga panangga na mga tagpalamati, sa karon nga adlaw padayuno naton ang katapusan sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa aton panatuntunan, Provincial Jail. Aking matikman ang tamis ng sandali. Bahin sa nagligad, naghandom si Kintin nga magpangasawa, kag si Dignagin palapitan sini. Tagtugod kriminal siya, nagpamalibad ini sa iya, ganigin pahog niya nga patyon. Sa kakulba, nagpasugot na ng ini nga magpakasal sa iya. Isa ka bes, nagkadto si Kintin sa fiestahan, didto ka nakakita naman siya sang biktimahon. Isa ka bata nga babae, nga nagapanoygon sang 5 ka tuig. Diri sini nga bahin, mapadayon ang katapusan ko kapag saysay diri sa Provincial Jail. Mga Inday, mayong gabi. Mayong gabi man, Choy. Dito ka mo maghalin sa may pista? Oo. Nagtanaw kami sa ngakon manghod, Mga pila ka na katuig, Inday? 14 ako. Kagangakon manghod ya. 5 pa lang katuig. Uy, amo gali. Ay, sus. Nalipat ko gali magbakal sa sigarilyo. Day, pwede ba lang mabaklan mo ako sang sigarilyo? Ako lang mabantay sa manghod mo. Ate, oo Oh, ari galing kwarta Iubos na bakal ha? Ate, oo. Mabalik lang ko dayon Oo Ato na siya. Karon, hakwaton kong batang ini. Kagdalon sa may kakahuyan. Inday, dali ka ha? Hakwaton ko ikaw. Uy, kanami lang Wala gamo nga pagkabata. Natuyo na gid siya abi mo. Karon, dalon ko siya sa kakahuyan. Kag didto, gutrabon ko naman ang liog. Kag suyupon ang iya dugo. Dua ka bata ang akong ginpatay, kag inom ang ila dugo. Pero do sa wala pa kuya mayawan kinahanglan ko pang dugang. Mainom pagid ako sang dugo. Ato, may babae ako nga nakita.
Makadtom na siguro sa pista eh. Ani ka bala? Kaya sugataon ko siya. May gabi. Maayong gabi man, sir. Makadto ka bala sa pistahan? Makadto man ko to bala mo? Upo na lang ta. Ate, sige Maayo gani kay may upod ako. Dali na. Ani ka. Dali lang bala. Karon lang kita masulod sa pistahan Mahapi-hapi lang tanay Ha? Ano nga happy-happy? Bibi. Ubahong tang blouse mo ngayon Ano ka, Ripis? Wala ka magsala. Hindi, madalagan ako. Oops! Sading ka makadto. Ha? Aray! Hindi, may dilas nga patalon. Hindi, puno niya ako sa kilid. Napahakibog ako mo. Hari pag... Ano na? May tao! Madalagan ako! Ano to? Ha? Bay! Babae! Kanagahagmak na sa duta! Kag may nagaungot ng patalon sa likod niya! Maluwi Hindi. ka! Tabangi ako! Bukos ko nga kabuhi bilang pulis. Subong lang ako makasalapo sa among sinikapintas nga kriminal. Amak mo nga sa sulod sang isa kagabi. 3 kataong iya napatay. Kag pareho ang paagi sa pagpatay. Ginbuno, kag gingulot ang liog, kag ginsuyop ang dugo. Amak mo ina. Kriminal nga vampira. Kag kitaya wala sang may nadakpan. Tapos naman kita sinikahipi. Oo man. Grabe. Subong nakulbaan ng mga tao. Hindi na sila magpanaog sa ila balay. Kay subong porting pressure ka hipe. Kay kita naman niya mo gina-pressure ni hipe. Pero kabudlay dakpon sang kriminal nga ini no. Man daw sa may pagkademonyo. Hamak mo nga nagainom dugo. Te, masarangan tabalay na. Naglibog ang ulo sang pulis. Tungod lagi sa may nakita nga lid kung sino nagapamatay. Sa pagpadayon ko pagid. Ay, Diyos ko. Sa diin ako makadto siniman? Wala ako sang kilala diri. Ano abi kagin palayas ako sang ama ko mo. Kani ari karon. Nagapangita ako sa maobrahan. Bisan ano lang nga obra basta mabuhi lang ko. Ay hala. Sa diin ko sige makadto yaman. Diyos ko, buligi man ko ay. Ikaw lang makabulig sa akon kahimtangan nga inisubong. Miss, nagapangita ka bala sang trabaho? Kwan, nagapangita ako sa madayunan. Nakita ko nga baguhanon ka diri. Magupod ka sa akon, Inday. Tudluan ko ikaw kung diin ka mahimo ang magdayon. Salamat, kid sir. Wala kaso dali na, dali. Dali. Dila kita magi sa kakahuyan ngayon na, ho? May nga sa kakahuyan, haw? Ay, kay balo ka shortcut inapakat to sa balay nga dayunan mo eh. Ay, amo gali. Ate, hindi na lang ko magupod sa imo, Hindi siya pagpilita kung hindi siya. Ba? Isa ka lalaki? Anong kinanglan mo sa iya, ha?
Dira na kamo. Kita mo? Naglakat siya dayon. Balay gid ang tuyo niya sa imo, Inday. Sir, salamat gida. Ginluwas mo ako sa paton nga kapahamakan. Sa akon ka magupod. Makadto kita sa akon balay. Kag dito pakaunon ko ikaw. Dason, dalon ko ikaw sa isa ka balay nga nagabaton sa mga tao nga buot mag-arkila. Ha? Ay, salamat gid, sir. Madamo gid nga salamat sa imo. Ara, magkaon ka, nay. Isa ka baso nga gatas kag sandwich. Kag kung makakaon ka na, dalon ko ikaw sa balay nga pwede mo markilahan. Salamat gid sa imo, sir. Antes kita magkadto sa balay nga arkilahan mo, mahapit anay kita sa kakahuyan, ha? Mahapit sa kakahuyan? Maano kita dirahaw? Amo inang alagyan pakadto sa balay nga ginasiling ko sa imo, eh. Ay, hindi ko Dali na! Hindi! Hindi ako magupod sa imo! Buhi ko! Dali lang. Nakatultol ka bala sa akon balay kung pananglit kinanglan bulig ko? Wala. Ate, dira ka na. Hala, ato na siya. Nakahibala ako nga may malain siya nga tuyo sa akon. Diyos ko, salamat gid nga wala madayon ang iya malain nga tuyo sa akon. Salamat gid. Salamat. Man ako sa matulugan nga balay. Apang hindi ko malimtan ang natabo sa akon. Masulat ako sa akon amiga. Isugid ko sa iyang natabo sa akon. Ay nano ni nga sulat man? Wala man ini sang address? Ang mayo pa. Butangan ko na lang ini sang return to sender. Bebe, tanawon ko kung may address sa sulod ang sulat ngini. Sir Police, ihatag ko ang sulat nga ini sa imo ho. Basi kon makahatag ini sa inyo sang ideya, parte sa rapist bala nga nagapang suyop dugo. Nahinambit niya dira ang parte sa isa katawo nga nagpangilala sa iya, kag naghandom nga ripon siya. Apang sang ulihi, ginbili na lang siya sini sa kakahuyan. Sige. Ibili na lang ang sulat ngayon na. Kagabay pa nga makahatag sang lead sa pagpangita namon sang vampire nga rapist. Ano? Kanga buhaton ko ina. Ano ba lang sala mo? Sunda lang ako.
kung mamangkot ang mga pulis kung di na ako kahapon, isiling mo, ngari ako sa balay, kagkaupod mo sa bugos nga adlaw kagabi. Eh nga, ahaw. Pila naman ka babaeng ginrape mo? Sundal ako bala! Kung hindi ka maluya ka masakit! Sir, ako ang iasawa. Asawa ako ni Quintin. Kakung gusto niyo siya nga makita, magkadto kamo sa isa kakalanan, malapit sa pier. Ato siya dito, sir. Makitaay kami dito karon. Salamat gid sa imo, Mrs. Isa ini kadako nga bulig para sa amon. Sir, luyag ko lang nga matapos ng iya kalain. Hindi na ako maluyag nga may kabuhi pa siya nga mautas. Ari ako sa isa kakalanaan malapit sa pier. Di na bala si Dignaman? Nagsiling na gid ako. Nagkantuan niya ako diri sang timprano pa. Hindi ka magulag. Mga pulis. Ginatayaan nila ako sa kilid ka sa likod. Sir, nano ni man? Nga ginatayaan niya ako sang pusil sa akong dughan? Anong buot silingon sini? Usasi siya. Okay. Hindi ko malagyo. Anay ka. Di nyo ko dalon. Dalon ka namon sa headquarters. Atiyo. Maupod ako. Nakahibalo naman ako. Kaya diri na matapos ang tanan. Apang hindi ka mo makapakot sang matabo. Hipos! Mamusdok ka mintras buhi dito sa prisuan. Napriso tubtob kamatayon si Quintin. Nakaibalo kami sang natabo, kay nabasa namon sa periodiko. Kagsugod sadto, wala na sang nabatian nga balita halin sa kay Quintin kag sa iya pamilya. Diri na lang kutob nga kon pagsaysay, ang inyo tagpasakop, tawga lang kay Anet. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Kag diri natapos ang kasaysayan nga aton man ginhatagan sang kabuhi. Diri sa ato panatuntunan, Provincial J. Kag kami diri sa gihapon wala gid nagakalipat sa pagpangagda sa inyo. Gakun kamuman may kasaysayan, ipadala lang diri sa ato panatuntunan, Provincial J. DYWB Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad sang Bacolod. Sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1 Basta Radio